This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Mga aspin sila nga ginsapupo sa mga manunudlo sang Emiliano Lizares National High School sa Barangay Granada. Pila sa ila nakakita na sang bag-o nga mga ilistaran kag mga nagasapupo man sa ila. Pero ginatingawaan karon sa mga manunudlo nga mapangitaan man ang iban sa ila sang bag-o nga ilistaran. Ang ilang istorya sa sini nga episode sang Baganihan. Na dumduman nyo pa bala si Newton? Siya ang aspin nga ginsapupo kag ginpaoperahan sa mga manunudlo sang Emiliano Lizares National High School sa Barangay Granada. Nag-inamutay ang mga manunudlo agod makuha ang plastik sa sulod sang iya tiyan matapos nga ini ang iya nakaon tugaman sang kagutom sang pandemic. Bulan lang sang Enero sang makitaan sa mga manunudlo nga natumba si Newton sa gwa lang sang eskwelahan. Dumdum nila nga nabungguan sang salakyan ng aspin. Tubtob nga ila siya ginpa-check up kag ginpabulong. Nagtiner sa eskwelahan si Newton. Apang bangod wala sang tawo sa eskwelahan kun weekend para magpakaon sa aspin, nagdesisyon ang science teacher nga si Lira Eduardo nga dalon si Newton sa ila balay kun weekend. Nakamot ana sa mga kabataan ni Teacher Lira ang aspin, tubtob nga ila na lang ini nga gin-adapt. One time gani, nang wala ko kabalo, nakasunod siya sa akon going to the market ko. Then, pagbalikid ko, nagliko di siya sa school. Hambal ko, nang pagpuli namon, hambal ko sa akon bata na nang dugay-dugay, pangitaon ta siya. Pero before pa kami makagawa sa balay, nagpuli siya sa amon balay. Kinsundan kay kagali. Bali, katultol na gid siya kung di siya gapuli. So bungit last time to adapted lang siya. Wala na, ginakilala, ginagid ang balay namon na balay. Sinilang nga bulan nanganak sang 7 ka mga tutoy si Newton. May 3 pa ka mga aspin nga kaupod man sadto ni Newton nga ginsapupo sa mga manunudlo sa sulod sang eskwelahan. Ang aspin nga Sanday Bruno kag Brownie feel at home sa classroom sang grade 9 teacher nga si Richel Alameda. Istorya ni Richel maniwang kag halos hindi na makagiyo sa gutom ang mga aspin sang ila inigin pang sapupo sang tion sang lockdown. Si Ma'am Richel man karon ang nagapakaon sa ila. Kun weekend, nagahapit man si Ma'am Richel upod siya bana dalang pagkaon para sa 3 ka mga anay layaw nga ido. Ang isa pa ka aspin nga si Galilea na nago-anay sa idalom sa natumba nga puno bangod nanganak man sang 3 ka mga tutoy. Bisan masako man ang mga manunudlo sa pag-prepare sa mga module, nagatinguwa gid sila nga bisan paano mapakaon ang mga aspin. Binuligay gid ang mga teachers. Nag-create kami GC kag dira tanan aga gahatag sang bulig sang ano. Si Ma'am De, siya ginayang do nagakadto gid sa Sabado para magpakaon. Kag kung may mga kung adi kami diti nagahatag lang food sa dog Kung kisa may mga manunudlo man nga nagabakal sang dog food para sa mga aspin. Ugaling ginapaligban karon sa mga manunudlo ang mangin palaabuton para sa mga aspin, ilabi na sa pagbukas ng klase, kadungan man sa pagbalik sa mga estudyante sa face-to-face classes. Sa kasako man karon sa ila ginihimo nga pagpanghanda, ginalantaw sa mga maestra nga basi hindi na nila matatapan ang mga aspin. Gani bisan masubo man para kanday Ma'am Richel kag Lira nga magbiya sila mga nakabig nga abyan. Nagapaabot sila nga may maga-adapt kag magatatap naman sa ila. May isa na ka maestro sa kamuman nga bulutuan ang maga-adapt kay Bruno. Si Brownie na lang kag si Galilea upod siya mga kabataan ang ginapangitaan paagi sa mga manunudlo nga mapangitaan man sang bag-o nga ilistaran.
Humalin sa ginluwa sa mga manunudlo ang mga aspin, may pila naman ka mga non-government organization ang nagdayaw sa ila ginhimo. Pamatuod nga ang mga manunudlo mga baganihan. Nagasakripisyo sila hindi lang para sa buwas damlag sa mga kabataan, kundi para man sa mga layaw kag napabayan nga hinuptanan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.